Mga kapuso, handa na ang Archdiocese of Haro sa pagsugod sa Kwaresma buwas Marso 5. Buwas patigayuno ng Miyerkules de Badles ukon ang pagpalhit sa ngabo sa agtangsang mga Katoliko. May mga misa nga hiwaton sa tagsa ka parokya kag pagkatapos ipatigayon ang pagpangbadlis. May mga lay ministers man nga magapadulong sa mga bulutuhan kag sa mga barangay chapel sa pagpangbadlis. May pinaman ka parokya nga nagsunog na sang lukay nga pagagamiton buwas. Tagsa ka Ash Wednesday ka Good Friday, ginaimbita ang mga Katoliko nga maglikaw sa pagkaon sang karne. Pagpuasa naman ang ginasunod sa tagsa ka Biyernes sang simana. Ang Kwaresma ang 40 ka diyas nga pagpamalandong sa kasakit, pagkamatay kag pagkabanhaw sang manluluwas nga si Hesukristo. Panugdom sa aton nga kita abo wala si permanente sa sining kalibutan. Sugod naman kita sa pagtanaw bala kang mga butang labaw nang makita sa sining kalibutan, kundi nga magandom kita sa mga espirituhanon nga mga butang.